Lunes ang ginsuguran sa pila ka transport group sa Bogos nga pungsod ang 3 ka adlaw nga untat biyahe. Diri sa Western Visayas may mga grupo man nga nagpakig-angot. Ang LTFRB6 ay nagapandam sang konsekwensya sa mga magapartisipar sa strike. Apang wala ini nagpugong sa pila ka mga operator kag driver. Ano ba lang pinalidad nga nagahulat sa mga nagauntat biyahe? Ini ang tutukan ta subong nga aga sa Spotlight. Ang mga salabton sang drivers ug operators nga nag-upod sa transport strike ang talakayon ta sa bunga aga upod sa legal officer sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board 6 si Attorney June Altura. Good morning, Attorney, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning Jan, kag good morning man sa imo televiewers. Salamat gid sa kahigayunan nga bahin mo kami ang amon opisina sa imo programa sa bunga aga. Attorney, as of now, may ara na kamo sang na-identify nga mga driver o kon operators nga padalaan sang show cause order bangod sa pagpakigabahin sa nasambit nga transport strike. Ang amon reporting gina-consolidate namon matapos ang strike nga ini kag dra naton mabalaan kung sinogid kag pila gid ka mga transport operators kag units of public utility jeeps nga nagpartisipar sa transport strike. May gina-validate pa kami nga informasyon nga may ara nga mga nagpartisipar sa strike sa probinsya sang Capiz kag posible nga may ara sa Bacolod City. Attorney, we have already announced nga may nagakaigo gid nga penalidad nga ipapanaog sa mga ma-prove o kon mapamatud-an nga nag-upod sa nasambit nga strike. Una, ano ang proseso nga pag-aagyan sa mga ini kag ikaduha, ano ang posible nga mga penalidad nga nagahulat sa ila? Nahibaluan na dapat sa aton mga operators nga isa sa terms and conditions ang ila prangkisa nagabutang nga hindi nila magamit ang ila salakyan sa mga hublag nga kontra sa programa sang gobyerno. Ang ini nga strike ginpanawagan ini sang piston kay nagapangontra sila sa modernization program sang aton gobyerno. Bangod sini nagabayulate sila sang ila prangkisa. Antes impuner ang penalidad depende sa gravity sang violation. It can be suspension, it can be cancellation. Pero ginaobserbahan nato na ginatawag nga due process. So once na-identify nato ng operator, padala naton sila sang show cause order. Give them time to answer. And if the office can decide based on their answer, then we will decide. Otherwise, we will conduct a clarificatory hearing. Sa nagligad, attorney, nga may ginpatigayod man nga mga transport strike, may ara bala nga nag-upod nga driver o kon operator nga na-penalize gid? May gintagaan kami nga mga notice of sang show cause order. Pero ang mga show cause order nga ato na-address sa transport co-ops kung sa diin ang ila unit na involved. Kay man kung ang imo unit na consolidate sa isa ka prangkisa kag nakabayulate ang amo nga unit, ang penalidad sina is cancellation or suspension of the whole franchise. Ang matabo nga ang kabilugan nga prangkisa makanselar. Hindi naton gusto matabo kay hindi man tanan nga naga-operate nga unit sa dra nga prangkisa may nagasuporta o kung nag-upod sa strike. So ang ginubra namon bangod kay nagpadala kami sang show cause order sa co-op. Ang co-op lang mismo ang nagpenalize ang ila membro nga gingamit ang ila unit sa strike. Nagapangunang kausa, attorney, sa nga transport strike ang pagpamalabag sa PUJ modernization program sang gobyerno. Sa mga nagaupod sa sininga panindugan diri sa Western Visayas, ano ang luyag mo nga ipalapot sa ila? Sa pagkadamo na nga mga operators ka mga salakyan diri sa Region 6, gamay na malang ang wala naka-intra sa ginatawag naton consolidation process. Amo nang pinakauna nga tikang nga magpartisipar sa modernization program. Sa Iloilo City, sobra na 90% naka-intra kag sa kabilugan nga rehiyon
lapaw na kita sa threshold na ginset sang national government nga 60%. So butang balon minoridad na lang ini ang panawagan sang halt sa transport modernization. So kung kita sa demokrasya ang normal nga ginasunod naton nga ang tingog sang kadamaan amo na ang ginapamatian. Sa na-observe ta, attorney, wala sang direkta gid nga epekto sa Western Visayas ang transport strike. Pananglitan na ba, attorney, nga may strike sa palaabuton kag mag-abot sa punto nga magkulang gid ang nagabiyahe nga units kag madamo ang mga commuters nga maapektuhan. Ano ang mangin papel sang LTFRB 6 angot diri? Kami sa LTFRB can always use our regulatory powers nga ang iban nga mga transport providers itap namon to address the gaps nga ma-create sa nagakalain-lain nga ruta. Kumpiyansa kita nga once ang LTFRB na maggiho, ilabi na gid kung ang ini nga giho sang LTFRB suportado man sang aton mga local government units nga nagaulikid sa ila mga commuting residents. Ano man nga threats sang public transport paralysis daw mahapos i-address sang aton opisina kag sang aton gobyerno. Attorney, madamo gid nga salamat sa oras nga ginhatag mo sa amon diri sa GMA Regional TV Early Edition. Salamat man dyan kag sa liwat, salamat sa kahigayunan nga ginhatag mo sa amon.